Dalag nga premyo ang nagahulat sa mangin madinalagon sa tribal competition sa Kalibo Santo Niño Ati-Atian Festival 2023. Magluwas sini plano man nga panubuan ang entrance fee sa mga hilikoton. Nahibaloan nyo na bala nga ang Kalibo Ati-Atian Festival ang nagaisahanon nga festival sa pungsod kag isa sa 12 ka mga festival sa Southeast Asia nga nanginkabahin sang Everfest Fest 300. Inyang listahan sang 300 ka ginakabig best festival sa kalibutan nga gindihon sang International Festival Authorities. Samtang pagkatapos ang 2 ka tuig liwat naman nga masaksiyan ang aktual nga mga hilikoton sa Ati-Atian Festival. Buwas gani igapatigayon na ang opening salvo sang kapistahan sa Pastrana Park sumugod alas 5 sa hapon. Diri pagalagdaan ang Memorandum of Agreement sa partnership sang Kalibo LGU nga igarepresentar ni Mayor Juris B. Sucro kag sang GMA Network nga igarepresentar naman ni GMA Regional TV Station Manager Jonathan V. Cabillon. Kag syempre bilang dugang nga duag sa hilikoton, bantayan ang partisipasyon ni Kapuso actress Bianca Umali nga sigurado gid nga magapasadya sa inyo eksperyensya. Inimbitahan ko ang lahat ng Kapuso fans na dumalo sa Kapuso Night bilang bahagi ng opening salvo sa October 8 sa Kalibo Pastrana Park. Alas 6 ng gabi kung saan makakasama natin ang GMA artist na si Bianca Umali at iba pa. Hala bira, bagong Kalibo. Viva kay Senyor Santo Niño!